hari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita Agosto 6, 2023. Assistant packages para sa mga government regular employees kag private sector ginpaathag ka ECC Western Visayas. Santa Barbara Fire Station nagpatigayan ka Zumba kag trash walk. Pila ka palamang kutanon ka House of Representatives angot sa Ungka flyover wala nasabat sa first hearing. Traffic head parian nagapanugyan nga sundo ng traffic rules agud indi maperwisyuhan. 51 ka armas luthang kag siyam ka explosives na recover. Santa Barbara Impo maghiwat ka packaging and labeling seminar. Ginsapol ni Regional Officer Stephen Barredo ka Employees Compensation Commission akong ECC Western Visayas ang mga katapo ka Iloilo Guimaras Information Officers Association agud ipaathag ang nagalainlaing nga assistance packages nga ginatanyag sa mga regular employees ka gobyerno kag pribado nga sektor nga nagsuprehel sa mga balatian kag injuries tuga o kunangot sa trabaho. Kunsa din ang nasambit nga pangulong-pulong ang gintambungan ni Executive Assistant Custodio Sucalito Jr. Agosto 15 sa Philippine Information Agency o PIA Office sa siyudad ka Iloilo. Kagsunod kay Regional Officer Barredo, halin pa sa 2020 nagsugod ang implementat ka ECC ka mga programa kagbulig paagi sa Employers Compensation Program kag isa sa mga programa mo ang COVID-19 cash assistance program. Ang cash assistance isa sa mga nagapanguna nga benepisyo nga mabaton ka mga benepisyayo halin sa easy sickness o kung disability benefits halin sa GSIS o kung SSS. Pamatian ang pag ni Regional Officer Barredo. Mga work-related na mga aksidente ang mga nakatabo na badala while we are in official function or while we are inside our workplace, there are accidents that have happened, you can claim benefits sa AMON. At the same time, when you go home from work and when you go to work from home, it's covered as part of your work, then it will be covered under the Employees Compensation Program. You can get benefits. Assistance packages para sa mga government regular employees kag private sector ginpaathag kay ECC Western Visayas. Kinpasakupan sa Barangay Council sang Zone 5, Kabalikat Civicom 428, Santa Barbara Chapter, kag mga katapo sa Municipal Fire Station, ang trash walk nga ginpatigayon sa Barangay Zone 5, Agosto 16, 2023. Sila ang nagpanglimpyo sa palibot sa merkado, samtang ginbuylogan naman sang Santa Barbara Dancercise ang Zumba. Pamatian ang pahayag ni Senior Fire Officer 3, Terzo Overa, Acting Municipal Fire Marshal. Okay, sa atong nga Visual Protection Tablet Appreciation kagi na nga aga. Ara kami sa Zone 5, no? May health and wellness program kami, no? Dito, nagsumba kami. Kaupod ang atong kabalikat sa Wicom 428 sa number of chapter, kag ang dance exercise, kag ang atong mga barangay officials kag mga pumuluyo kag join mo dito. Isa ini ka aktibidad angot sa pagselebrar sang BFP anniversary subong nga Agosto. Santa Barbara Fire Station napatigayon ka Zumba kag trash walk. Base sa interview ni Ugyon Larry di atras kay Congressman Mike Goriseta, may mga palamang kontano ng House of Representatives nga wala na sabat ka mga nagkampong sa hearing nga may angot sa defective 680 million pesos nga Ungka flyover sa Barangay Ungka 2, Pavia.
dugang ni Congressman Goriceta, posible sa Oktubre pati gayunan ang second hearing, depende sa availability ka resource speakers. Nagpahayag man siya ang sa pag-ayo, kadugang apondo ka third party Abinales Association Engineers. Sunod sa iya, dapat unahon ang resulta ka investigasyon, antes maghatag ka pondo konsolusyon. Kung saliin wala man sila may nakaptan nga resulta ka investigasyon ka third party. Pamatian pa ni Congressman Goriceta sa interview ni Ugin Larry di atras. Dapat ani unahon pagwaon ang resulta sa investigasyon sang ete do katulad la na an tulad ta sa nagasa check up kita, nagasa doktor kita, may mga series of check up testing, mga laboratory. Pag sa resulta, amo na dayon pag padatang bisita. Okay, karon ano pag haom-haom tanalang ni kun ano do ang nagwa sa resulta. Eh amo pa to ang basihan. Ta amo to kahapon na medyo do nagkunol kag do nagabalik-balik lang ang amon pagistoryahan ay kay wala sang do why kami sa minatamdan na kopya sang third party na investigation. Pila ka palamang kutanan ka House of Representatives angot sa UNCA flyover. Wala ang sabat sa first hearing. Nagapangabay si Traffic Management Unit Head Nestor Parian sa mga nagalabay kag nagabiyahe sa Santa Barbara nga sundon ang regulation sa trapiko agud indi maperwisyo kag mauyang sa tiempo kung madakpan nga naglapas. Lakip diri ang istrikto nga pagpangdakop sa mga motorista nga wala sang helmet, mga driver nga wala sang lisensya, student permit ang dala, naga-obstruct sa dalanon kag wala nagasunod sa signages. Subong man ang mga tricycle drivers nga wala sang prangkisa kag pangsikyar sa mga wala sang taripa. Pamatian ang pahayag ni Traffic Head Parian sa interview ni Ogyun Recio Dina. Dakop sanda sa tlan medya kaaga, ang way balati mga lisensya, way helmet, kag ginapatumanan da ang tawag na ton nga permitrix o kontaripa sa tanan-tanan nga mga tricycle sa barangay man nga gabiyahe o kon sa banwa. Traffic Head Parian nagapan panugyan sa mga nga sundon ang traffic rules agud indi maperwisyuhan. Sinkwenta'y uno tanan ka armas lutang kag siyangka explosives ukon bomba ang na-recover sa isa ka semana halin Agosto 7 to 13 sa bilog nga probinsya ka Iloilo. Samtang apat naman ang ginaresto sa pagbayolar ka Republic Act 10591 ukon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ini sa sulod kalima ka operations. Pamatian payag ng Day Police Corporal Vicente Brisa Jr. sa Alonga Cops On Air program sa DYIS-FM 106.7. Sa 51 tanan ka unit, no? Mm-hmm. Siyempre, nagsari-sari ni homemade or siyempre, mga unlicensed. Kaga may ara, kita nga recoveries man or ginturnover man, nga explosive nga siyam kabilog. Yeah. 51 ka armas lotahan kag siyam ka explosives na recover. Magahiwat ang local government unit sang Santa Barbara paagi sa Investment Marketing Promotion Unit sang Packaging and Labeling Seminar sa Agosto 23, 2023 sa Municipal Cover Gym. Iniagod mahatagan ideya ang mga magagmay nga negosyante kabayan sa pagmarket o kung pagbaligya kag pagpromote sang ila local nga mga produkto. Kung sa diin talakayon sa seminar ang natuhoy sa entrepreneurship and financial management, food safety and food handling, retail and merchandising, kag social media marketing. Santa Barbara Impo magahiwat ka packaging and labeling seminar. Kag amuyad tong natipon nga balita subong adlaw. Tubtubwa sa parang oras kag istasyon sa DYIS-FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Naggikan sa Ugyon News Center.